karon gin-athag sang Kamara nga wala sang mabaton nga anuman nga bayad ang mga legal luminaries nga mangin kabahin sang House Prosecution Panel para sa impeachment trial batok kay Vice President Sara Duterte. Sa interview sang Bomba Radio kay House Prosecution Panel spokesperson Representative Adong, iya ginpahayag nga voluntaryo nga magaserbisyo ang mga kilala nga abogado kag legal experts nga magabulig sa paghanda sang kaso kag presentasyon sa mga ebidensya kaangot sa impeachment complaints batok sa Vice Presidente. Ginsiling man sang House Prosecution Panel nga ang pagkuha sa mga eksperto ang kabahin sang tika nga gudma siguro ang mapagon nga legal nga basihan sang ilang kaso sa oras nga magsugod na ang trial sa Senado nga among nag-convene bilang impeachment court. Suno sa iya, hindi magnubo sa 5 ka private lawyers ang ginalauman nga magapabaskog sang posisyon sang House Prosecution Panel sa amo nga impeachment trial. Yes, sa ngayon po marami pong nagvo-volunteer na maging parte ng private prosecution. So binubuo naman po yung magiging bilang nila. So as far as I can recall, may hindi naman ho ito bababa ng 5. So marami pong mga private prosecutors private lawyers that are willing to participate in the impeachment trial as part of the prosecution team, voluntary po ito. Ibig sabihin, they are not receiving any compensation. Si Representative Adong ang spokesperson sang House Prosecution Panel.